Lima ka mga bar sa Iloilo City ginpadalaan sang notice to explain matapos magserbe sang makahulubog nga ilimnon lampas alas 12 sang kagabihon apisar sang ginapatuman nga liquor ban sa syudad. Ini ang gitutukan ni John Sala live sa San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. John? Kate, dako kuno nga halit sa ilakita sa nga mga bar owners diri sa syudad sang Iloilo. Ilabi na diri sa ginakabig party district sang syudad nga Smallville Complex ang ginapatuman nga Executive Order 092. Ganang ilahinyo kung tani mapasugtan na kuno sila liwat nga makabaligya sang makahulubog nga limnon tubtob sa kaagahon. Nagakahangaw ang pila ka mga resto bar owners kag mga empleyado sa Smallville Complex bangod halin sang ginpatuman liwat sang syudad sang Iloilo ang curfew nga tubtob alas 12 na lang sa gabi. Mahimo ang makabakal kag makaserbe ang mga makahulubog nga ilimnon, naghina na ang ilakita. Suno kay ron ang alas 12 nga curfew ang dako nga halit sa ila bangod sa ini pa lang kung tani nga oras nag-amat-amat damo ang customer. Kay ang gasulod niyo tao is 12 pag to sa 1 pa. Amo na ang sulod kang tao sa bar. Damo mga customer galikramo nga ang asa 12 lang kami. Nagpasa na sang commitment kag affidavit of undertaking ang bar owners kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas matapos sa ila pagsinapol kahapon kaupod ang City Legal, BPLO kag compliance team nga nagpasalig sa pagpaidalom sa training sa ilang mga bouncer kag pagdugang sang seguridad sa ilang mga establishmento. Para lang bali matapna na, pag mauntat na ang inibali nga mga katabo ang makinagamo sa ilang mga establishmento. Ilang binanggit may mga nagaka-involver nga mga mismo mga bouncer sang sini nga mga establishmento i-give ni Mayor Treñas ang ining restriction. Manumduman niya ginpatuman ang EO 092 o kung ang paglimita sang pagserbe kag pagbaligya sang makahulubog nga ilimnon sa mga resto bar kag KTV bar sa syudad sang Iloilo bangod sa madata nga kaso sang mga rambol. Umpisa sang ginpatuman ini, 5 na ka mga establishmento ang ginhatagan sang notice to explain sa paglapas sa mando. May iban sila bali nga mga staff, mga personnel nila, labi na yung mga kilala nila, ginpasugtan nila yan nga makasulod ka makainom. Wala naging pangalanan pa ni Kanong ang mga establishmento apang kalabanan kuno diri ang nahamtang sa distrito sang Mandurriao. Si Levi nga may resto bar sa city proper nagpahayag nga kuntani kung sa diin lang ang masami nga may kinagamo. Dito lang ipatuman ang liquor ban paglampas ang tungang gabi. Every time nga may gakalatabo dito sa mga dalagko nga mga restaurant or mga bar, pati kami nga mga gagmay kadalahig. So, ang sala ni Juan, kakadalahig si Pedro kag si Jose. Samtang natalanan naman nga magpagwa sa mga pagbago sa EO si Mayor Jerry Treñas. Kate, pagklaro sang Iloilo City Government nga santo sa executive order, hindi kinahanglan nga manirado ang mga establishmento paglabot 12 midnight. May arabi confusion, Kate. Bisa nga pila ka mga establishmento nga paglabot 12 midnight kinahanglan nila nga mag-close. Apang sa baylo kinahanglan lang nga hindi sila magserbe sa nga mga makahulubog nga ilimnon paglabot sa alas 12. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.